Kag sa number 1, truck kag tricycle, nagbungguanay, duha patay, 3 pilason. Naglapta sa dala ng mga biktima matapos ang pagbungguanay sang trailer truck kag tricycle sa kurbada nga dalan sa Hacienda Tipolo sa barangay Kamandag sa Castellana, Lunes sang hapon. Patayng duha ka mga pasahero sa tricycle. Dead on the spot ang 18 anyos nga babayi, residente sa barangay Mansalanao sa Castellana, samtang kagabi ginbawian sang kabuhi sa ospital sa Bacolod City ang 13 anyos nga lalaki nga taga barangay Magalion Cadre sa Moises Padilla. Base sa traffic investigation sa Castellana PNP, naglikaw sa nagalabaw nga kawayan sa kurbada nga dalan ang trailer truck nga ginamaneho sa 35 anyos nga taga barangay Robles sa Castellana, rason nga nagsaylo ini sa pihak nga lane kag nabungguan ang nagapadulong nga tricycle. Halin sa igpanulong ang trailer truck kag padulong sa San Carlos City, samtang ang tricycle ang gikan sa Mansalanao kag pakato sa proper sang La Castellana. May 4 ka mga pasahero ang tricycle nga ginamaneho sang 53 anyos nga driver, residente sa barangay Sag-ang sa La Castellana. Bangod sa impact, nagtabog ang mga pasahero. Nakaluwa sa insidente ang kapid nga sakay sa tricycle pati na ang driver. Nagsungka naman ang driver sa trailer truck sa kapulisan.